Mayor Jared Treñas ginsapol ang mga daycare workers sang syudad. Kag sunod-sunod nga conference sa Iloilo City ginhiwat. Samtang inspirasyon nga dala ni Miss Universe Philippines Iloilo City, Chloe Darl Gabales, ginsaysay sa iya Her Story video. Ginkalipay ni Mayor Jared Treñas ang kahiginan nga matipon kag maistorya ang mga daycare workers sang syudad. Suno sa alkalde, dalayawon ang ila serbisyo sa komunidad, ilabi na ang pagtudlo sa mga kabataan. Gani, personal nga nakaupod sa mga daycare workers si Mayor Treñas para mahibaluan ang ilang mga sentimiento kung paano mapaayo ang ilang pagserbisyo sa pumuluyo. Martes ang unang bes nga nagpatawag sang meeting si Mayor Treñas upod sa mga daycare workers, kag ginsundan naman ini sang Miyerkules kaupod ay kaduwa nga batch. Una diri, nagpahayag ang alkalde nga ang tanan nga mga daycare workers ang himuon nga mga job hires kag mabaton sang 9,000 pesos nga sweldo kada bulan. Kaangay sang iban nga mga empleyado sang gobyerno, nagapati si Mayor Treñas nga dapat pasakaan man ang sweldo sa mga daycare workers bangod sang ila determinasyon. Sa kabudlay sang sitwasyon kag kamahal sa mga balaklon, nagakaangay lang ang wage increase para sa mga ini. Sa piya ka bahin, sunod-sunod nga conference ang inhiwat sa syudad sang Iloilo. Sunod sa lokal nga panguluhan, ang mga bisita ang gikan sa iban nga mga LGU o kung local government unit nga naga-benchmarking sa Iloilo City. Nagatuon ang mga ini sa mga best practices ang Iloilo City para ini ang mapatuman man sa ilang mga lugar. Suno kay Mayor Jared Treñas, kadungganan para sa Iloilo City kag sa pumuloy sini nga mga venue para sa benchmarking sa iban pa nga LGU. Nagapakita lang ini sang maayong mga programa sang Iloilo City para sa pagserbisyo sa pumuluyo, para sa palibot kag para sa kauswagan sang ekonomiya. Marso 14, 500 na nag-abot para sa Liga ng Barangay ng Pilipinas Conference, ginsunod ini sang 400 o kung second batch sang Marso 15 kag 145 gikan sa Coronadal South Cotabato. Sang nagligad pa nga semana, may nag-abot man gikan sa Cagayan de Oro, Quezon, Pangasinan, Tanza Cavite, Laguna, Makati, North Cotabato, Baybay Leyte, Himamaylan kag Marbel. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patron. Ginpakigbahin ni Chloe Darl Gabales ang istorya pagi sa Her Story video sa Miss Universe Philippines. Iya ginsaysa ang iya kabuhi kung paano sila magsaylo-saylo sang puluyan kag kung paano niya nakita ang iya kagalingon nga nagakadapat sa syudad sang Iloilo. Ang iya istorya nagaserbe nga inspirasyon sa tagsa ka Ilonggo nga may pagpalangga kag kaisog sa pag-atubang sa mga pagpanghangkat kasubong sang aton syudad nga nagpagibabaw sa piyak sa mga pagtilaw. Madumduman nga sang Enero 18 coronation night sang Miss Iloilo, ginkoronahan si Chloe bilang Miss Iloilo first runner-up kag sa masunod nga adlaw Enero 19 ginanunsyo sa sashing ceremony si Chloe bilang Miss Iloilo Universe. Bilang tiglawas sang Iloilo City, si Chloe ang bugalgid sa aton syudad kag bagapasimpalad agud dalon liwat pauli ang corona. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patron.